Masining bantong estasyonan sa Bacolod ang Aksyon Radio. Kag sa aton Domingong edisyon, aton pagatalakayon ang pinakaimportante nga butang. Nga amo ini ang butang nga ginasiling o kung ginahambal. Ang mga ginasiling kag ginahambal, tama ina siya kaimportante sa bugos naton nga pangabuhi. Kay makilala mo kuno ang tao suno sa iya nahambal. Kag suno sa iya ginahambal, magadala ina sing kabuhi o kun kamatayon. Hulubaton 18 versikulo 21 nagasiling, ang versikulo nagasiling, ginasiling ta, ang ginasiling mo makatipig o kun makalaglag sang kabuhi. Gani dapat mo batunon ang bunga sang imo mga pulong. So mga abyan ka magkauturan, ang Dios makilala tungod sa iya pulong. Kay siya nagapamulong, kag ang ginapamulong niya matuod ka masaligan. 21, versikulo 5 sang hulubaton. Kag ang ginapamulong sang Dios, siling sang Jeremias 1, versikulo 12, ginabantayan niya. Kag ang ginasiling sang Dios, ginulay ya ina si makapito. Kag antes ina isulat sa mga testamento, ina isa ka pamatuod nga ina sureball ina, tuod ina, sigurado ina. Salmo kapitulo 12 versikulo 6, ang pulong sang Dios ginulay sang makapito. So kun ina ginulay si makapito ang pulong sang Dios, takos kag angay nga saligan. Kun ang pulong sang Dios aton lamang mabatian, dekri ina sang Dios para sa kabuhi naton diri sini nga kalibutan. Pero pila lang ang tawo nga naga pamati sa dekri sang Dios? Kadyutay lang. Kay ang tawo ya matig-a sila sing ginatawag nga pagpati kag ang tawo tama gid kabatinggilan sa pagpati sa pulong sang Dios. Ang ila sinya agtang kag ila tangkugo daw kaangay sang salsalon nga daw indi magbawod sa pagpamati kag sa pagbaton sang pulong sang Dios. Ti amo ina ang nagadinason-dason nga halit, mga kaantusan, mga kabudlayan, mga balatian, kag mga masakit nga nagainabot sa katawhan. Nga ang matuod mga abyan, nga ang Dios naghatag na sang iya nga deklarasyon o kon sang iya nga inang dekre nga kita pinang-ayo na. Kasan o kita pastor gin pang-ayo? Sang 2000 na katuig nga nagligad. Paano ang ginhimo sang Dios nga ang humanity ginayo ya? Paagi sa iya nga anak nga gintawag kordero. Ti siling sang Juan kapitulo 1 versikulo 29, patihon ta kag tuuhan ta, ituhoy ta kag ipabilin ta ang aton panulok sa kay Jesucristo ang kordero sang Dios nga nagawala sang kasalanan sang kalibutan. Paano ya gindala ang aton mga sala, pastor? Tungod kay siya nagkari sa sining kalibutan para antuson ang kasalanan sa mga katawhan. Nga antuson niya mga pastor nga antuson niya tungod kay hindi siya gusto nga ang kalibutan, ang katawhan magantos. Ti siya ang nagtalos. Ining mga tao nga nagaantos sa mga masakit, pamalatian, wala ina sila nagbilib, kag wala sila nag-agree, wala ina nila pagpatihi ang ginhimo ni Jesucristo 2000 na katuig nga nagligad yadto. Para sa ilaya, isa lang na iya kamanuglantoy, isa lang na iya kamanuglibang, daw puni-puni lang na sa ila palamatinan, hindi sila magpalati. That's why
na biktima gid sila sang pamiste, masakit, kag mga balatian nga nagaduging sa sining kalibutan, nga the truth of the matter, ang mga tao pinang-ayo na. Daw ano bala na ang ginhimo sang Dios para sa katawhan? Kung makita ta ang hambal sang Ginoo sa Isaias 52 versikulo 11, nga ang itsura ni Jesucristo hindi na magkalaamo tungod kay ginantos siya ang pamaratian sang tawo, ang mga masakit sang tawo. Ti kun aton ini basahon, kag aton ini nga pamalandungan, kag batunon, mahuklas ang masakit, madula ina. Pero kung hindi kita magpate, sanggin dekre sang Ginoo, ti gusto taman nga magmasakit, gusto taman nga magbalatian, gusto taman magantos, kay nga hindi kita bilib sang pag-antos nga nahimo sang aton Ginoong Jesucristo, ari ang hambal. Siling niya, madamo nga mga tawo nga nakibot, 52:14 sa libro sang Isayas. Madamo nga mga tawo ang nakibot sa makita nila siya, nga ang iyanawong hindi na makilala. Hamak mo ang tanan nga masakit sang humanity atugin padala sa kay Jesucristo para nga ang humanity, ang tao sa bugos kalibutan, makabaton sang pag-ayo, makabaton sang maayong lawas, wala sakit, wala balatian. Tigaling ang tao wala nagpati. Ang tao amigo sa iya gusto, hindi siya magpati sang ginhambal sang Ginoo, hindi siya magpati sang ginhambal sa makaako nga nag-ako sang tanan nga sakit, hindi siya magpati kay napatihan niya amo ang tawo. Nga tawo napatihan sang mga tawo karon, hindi gani sila bilib sang ginhambal sang Dios. Bilib sila ya ang ginhambal sang doktor, bilib sila ya ang ginhambal sang surhano, bilib sila ya ang ginhambal sa manugbulong, bilib sila ya ang ginhambal sa mga dipulso, bilib sila ya sa mga manugpakot, bilib sila ya sang mga ginhambal sang tao nga parehas nila. Pero nanungod sa hambal ya sang Dios, hindi. That's why, nagbot-abot, nagadinason-dason ang mga sakit, pamalatian sa bugos kakalibutan. Di luyag bala na sang Dios, hindi. Luyag na isang tao. Ang masakit, kag balatian, luyag na isang tao. Nanumbot sa lingon pastor, nga ang kanser, nga nag-abot sa tao, luyag ina sang tao, nga gintupan sang kanser. Di ka hindi siya bilib gani. Sa pulong sang Diyos, bilib sa iya kagalingon, bilib sa iya, sang hambal sang mga tao. Kung magsaling ang doktor karon nga, niya ay stage 3, stage 4 na ang kanser mo, na bilib siya dira. Dayon niya pasubo-subo, dayon niya pahadlok-hadlok, dayon niya panerbyos-nerbyos. Nga ang kanser, mas mahapos pagani, ayuhon sang sa trangkaso. Galing ka hindi bilib ang tao. Ang nagapatay sa tao, nga kung siya may balatian, ang iyakulba. Ang nagapatay sa tao, amo ang iya nervyos. Ang nagapatay sa tao, ang hindi iya pagtuo sa hambal sang Diyos, kag ginapasulabi pa ang hambal sang tao. Ti ang Ginoo nga warning nga daan sa aton. Jeremiah kapitulo 17 versikulo 5. Ano nang hambal sang Jeremiah, pastor? Diyos na ginigahambal ha? Pero hindi patabilib. Ha? Hindi patabilib, hambal yaw. Jeremiah kapitulo 17:5. Nagsiling ang Ginoo, silutan inang tawo nga magbiya sa akon, kag nagbutang sang iya pagsalig sa tawo. Di na pagsalig sa tao? Sa Diyos? Hindi. Sa tawo. Tingin ano siya. Sa putihon sa masakit, pamalatian, pamiste, gadason-dason, gainasod-asod, hindi nakarapal ang tao. Pastor, luyag sang Diyos? Hindi, luyag na sang tao mismo. Kasi niya nga nagababulong ang tao, wala sa gani gapati sang hambal sang Diyos, ginapatihan niya ang hambal sang tao. Niya kundi madalas ang amuning hambal sang doktor, niya
Pangita kasi kan opinion, kadto naman sa isa ka doktor, pakadto naman sa isa ka doktor, pakadto naman sa isa. Tanan na lang. Puro nanungod sa hambal sang Dios. Hindi na ya. Sang una pa na ya. Wala na ya karon ay kanami. Nga sang una pa. Kay ang Dios naghambal sa 13 versikulo 8 sang Hebreo, ang aton Ginoong Kristo nga inigin padala sang amay agud to sa pag-ayo sang tanan nga nagamasakit kag pamaratian sang tao, siya ang kahapon, siya ang karon kag sa palaboton. Tidin ka na imo niya nagkuha sina. Halin bala na sa Dios, halin inaya sa tao. Ti ang tao kag ang Dios mas dako paya ang ginapatihan sang pinanghambal kag pinangsiling sang tao sang sasiling sang Dios. Ang Diyos man mismo naghahambal sa Romans chapter 4 verse 3, siling niya, let God be true and every man be a liar. Ano nang butsilingon, pastor? Pabay iiya nga ang Diyos tuod-tuod. Pero ang tao ya, makasala, makabutig. Pero ang Diyos ya wala nagabutig. Siling sang Números 23 versikulo 19, ang Diyos hindi tao nga nagabutig. Ang Diyos hindi tao nga nagahinulsol. Basta hinambal ya, ginahimo ya. Basta iya ginsiling, ginatuman niya. Ti ang tao, mga abyan ka makauturan, kulang gi kita sa pagsalig kag pagtuo sa hambal sang Diyos. Nga pastor, nagkulang kita sa pagtuo kapag salig sa hambal sang Diyos, kay kulang kita sa pagtuon. Kulang kita sa pagtuon. Siling nga, tun iini nga pulong sang Diyos sa adlaw kag sa gabi. Joshua chapter 1 verse 8. Nya kung hindi mo pagtunan, ang pulong sang Diyos, sing pag matulid nga pagtuon, ti hindi mo siya masaligan. Hindi ka kasalig sa iya. Ang nasaligan mo ya, hindi Diyos. Ti kung hindi Diyos ang nasaligan mo, may kapihuan bala na? Wala. Siling sang Jeremiah, Deuteronomy chapter 17 verse 19. Ang hambal niya sa Deuteronomy chapter 17 verse 19, kinahanglan ang tao tipigan niya kag basahon sing bugos niya nga kabuhi ka magtuon siya sa pagtahod sa Ginoo kag sa pagtuman sing maayo sang tanan nga ginahambal sini. Ti kundi kulang gid. Ti nagabasa bala ang tao adlaw kagabi. Waay. Ti ang napamatian mo nga mga ginasiling kag ginahambal sang imo dira nga kasilingan. Halin sa aga hasta sa gabi. Sige ka lang imo ya libot-libot dira kag mangita ka sang marites. Ti mayo bala na. Pero kung mangita ka sa pulong sang Diyos, anhon mo na. Ari ang ginhambal ya. Kinanglan tipigan sina nga tabo, kag basahon sina nga tawo, sang bugos niya nga kabuhi ang pulong sang Diyos, kag magtuon siya sa pagtahod sa Ginoo, kag sa pagtuman sing maayo sa tanan nga ginsiling sini. Nahimo na naton? Why? Diin ay hana sa burungugan sang tao ang pulong sang Diyos man. Dayon pa sa singganon sang yawa, hindi ka mamati sa pulong sang Diyos kay lain ang reliyon. Tiyamak mo na, lisada yon ang tao. Why gid dayon ang tao maka-refute sina nga klase sang espiritu. Masiling na siya nga, hindi ka na mamati. Lisuan ang radyo mo. Sa lain nga palamatinan, kay lain naman ang reliyon. Ay, ang reliyon bala, makabanhaw patay? Makatinlo bala sang aro? Makaayo bala sang AIDS? Makaayo bala sang lupos? Makaayo bala sang sakit? Hindi. Ang pulong sang Diyos, makaayo. Kay ginpadala sang Diyos ang iyapulong sa pag-ayo. Anhon mo ang pulong sang Diyos? Ibanyos. Anhon mo ang pulong sang Diyos? Ibutang sa tubig sa baso kag imnon. Anhon mo ang pulong sang Diyos? Ihampol. Basaha. Pamalandungi. Sa adlaw kag sa gabi, agud to nga ikaw makaangkon sing maayong lawas. Wala masakit. Wala balatian. Galawig pagkabuhi mo. Nga kung mag-edad ikaw, nga
lawig ng imo kabuhi, bisan magtigulang ka, pero mabakod ka pa. Kaya mo na ang ginhimo sang Dios. Pamatii bilang hambal sang Ginoo. Ini si Caleb, nagpati siya sang pulong sang Dios, edad niya 45. Ti naglakat sila sing 40 anyos sa wilderness pakadto sa dutang saad. Tungod kay nagapamati siya sang hambal sang Dios, paagi siya alagad nga si Moses. Sila niya mabakod pa ako, daw parehas lang ko gyapon. 40-45 ang akong kusog. Ti diin to siya nagkuha. Din siya binagkuha sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kay ang pulong sang Dios, Dios. Te ang tao hindi believe sina, niyan dia. Lain na ya. Te amo ina ang ginahimo sang yawa, nga ginatwist sang yawa ang pulong sang Dios para ang tao magaantos. Ti bayo blana nga ang tao magaantos, nga ginpalangga ni siya sang Dios. Ginpalangga sa sang Dios kag talusan sang tanan niya nga mga kasalanan kag talusan sang tanan niya nga balatian. Si David gani way nagkalipat. Salmo 103 versikulo 2 kag 3, pakamayuha o kalagko ang Ginoo nga nagpatawad sang tanan mo nga mga kasalanan kag nag-ayo sang tanan mo nga balatian, way nalipat. Ti kita hampang lipat-lipat. Mag-abot gani sa nabatyag ta, ang aton masakit ginhimo ta nga Dios. Nya ang ubo ko, nya ang kanser ko, nya ang diabetes ko, nya ang arthritis ko. Sige, suluha. Kay dalon niya gid kana sa kalaglagan. Nga, akigan kagid siyang Dios, nga ginaako mo ang hindi imo. Nga maako kaya karon nga, siling nga, ang asma amon gid na iya siling nga palanublion, kay amuna ang amon pamilya, asmahon. Ay abaw! Ang panublion mo totoo, inday, pag-ayo. Hindi kay magpanubli kasi masakit kag balatian. Amen. I say amen. Hallelujah. Amo nang luyag sang Dios. Nga sila pamalandungi ini ang yapulong sa adlaw kag sa gabi, ginhambal ya ina sa Dioswa. Chapter 1 verse 9 nga nagasiling, dumduma ang akon pulong. Ti ana panumdum sang tao ya masakit. Nagapinsar bala ang tao kung magbalatian, nagapanumdum sang pulong sang Dios? Hindi. Ang napanumdum niya na ya, nga taas blood sugar ya. Ang napanumdum niya, nga taas kolesterol ya. Ang napanumdum niya, ang masakit ya. Pero napanumdum siya sa pulong sang Dios? Wala. Pero kung sundon mo, ang gusto sang Ginoo, nga panumduma ang pulong sang Dios sa adlaw kag sa gabi. Tiyan na pinsar sa tawi, masakit. Pero ang ginasugo sang Dios ya, pinsara ang akon pulong. Tiyabe, nagahandom pa ang tao nga mag-ayo, nga ang napinsarya masakit kag balatian, nga ang gusto ya sang Dios para madula ang masakit kag balatian, dumdumon naton ang iya pulong, nga sa iya pilas kag labod, nag-ayo kita, wala na gani makilalaan ang iya itsura, kay gindalayang tanan nga masakit, sang bugos kag kalibutan, sa iya kalawasan, agud sa iya mga pilas, kag sa iya mga labod, kag sa iya labhag, nag-alayo kita, way tana na panumdum, ang ato na panumdum ya lain-lain. Nya ang kanser ko, asma ko, hilanat ko. Sige. Siling sa Bible. Suno sa imo pagtuo, pagabuhaton sa imo. Kay natuuhan mo, nga masakiton ka, te. Halin sa duyan, pakadto sa lulubngan. Madala mo ginang kaantusan, tungod kay katig-ah, sang imo tangkugo kag agtang sa pagpamati, kag sa pagtuo sa pulong sang Dios, nga nagasiling siya, dumduma ang akon pulong. Hindi kay masakit mo, ginadumdum mo. Bayda! Magmalig-on ka, kag magpangisog ka. Di kalabanan nga masakit, paluoy-luoy. Gay, hinaya lang. Yan na lang. Bow, hinay lang. Sila isang Diyos, magmaisog ka. Pero ang tao ya, ginawanan niya nga, magkabaton siyang simpatiya sa iya mga hinigugma. Nya to, inday, hinay lang,
kay siling niya, kalain sang pamatyag ko, bawas tagi sa dulunggan ang yuhom ni Satanas. Kaya nga, death and life is in the power of your tongue. Ang kabuhi, ara sa imo mga paghambal, kag sa imo pagsiling. Ang kamatayon, ara man sa imo ginahambal, kag imo ginasiling. Tingay hindi mo gid na maangkon. Nga, siling siyang pulong sang Ginoo, ako ang Ginoo nga imo Dios. Magaupod ako sa imo, bisan diin ikaw magkadto. Ang iba niya, pertingkol ba, kung wala na bulong. Kung wala na siya ma-attender sang doktor kay sa nurse, akigan niya pa na, niya ano kay, pabaya-baya kay wala, kuya kwarta, inauna ginilang may kwarta. Abi nila, nga, ang may kwarta, amo lang to ang inaayo sang Diyos. Hindi. Ginaayo ka na sang Diyos. Na ano man, hindi ka ginsina makabaton, ano tig-agit, ginaayo ka na. Ang Espiritu nga nagbanhaw sa kay Kristo gikan sa minatay, ginpapuyo na sang amay sa imo sulod. Di na siya, pastor? Abi mo sa langit pa, ara sa sulod mo. Galing hindi siya manghikot, kayo ay ka magtuo. Pero kung ikaw nagtuo, baw, samtang nagahambal pa ni si pastor sa radyo, gabangon ka na, ginabahulay ka na, ginapamalhas ka na, nagakarakasa ka na, nagatindog ka na, nagatumbo-tumbo ka na, nagbangon ka na, mayo ka na. Kay nagtuo ka. Siling niya, kung imo lang dumdumon ang akon pulong ka magmalig-on ka, magpakaisog ka, siling siyang Ginoo nga magpakalig-on ka, meaning to say, magpakabaskog ka. Magmaisog ka. Hindi ka talawan. Hindi ka talawan. Batuan mo na ang masakit. Kagbalatian. Kay na sila ya illegal na. Nga pastor illegal ang masakit kagbalatian. Why na sila lawas? Nagasuong-suong na sila sa may lawas. Tiya mo ina, nga kung imo lang nabalaan ang pulong sang Dios, gintagaan niya ka otoridad gahom kag dominyon, nga ikaw mismo mando. Manduan mo na. Nga pag siling sang Dios ang kalibutan na himo, pero sa imo pagmando, ang tanan matuhaw, hama ka na. Manduan mo, ikaw, nga espiritu, sang kanser, ginamanduan ta ikaw, halin, subong, na, iambal mo gid ang subong. Nga, kay mahalin gina siya. Kag ikaw nga lawas, ginasugo ta ikaw, magbabakod ka. Subong. Di kundi ang tanan nga tisyo, ang ligament, kag ang tanan dira nga immune system mo, nagadinalaga na da, kag karakasa na da, nga magbaton sang pulong sang Dios. Hallelujah. Hindi kagid kapalagyo sa pag-ayo, imo gid yang pag-ayo, nga wili ka man mantiner sang lawas nga masakiton man, tanawa bala ang imo kabuhi Hala ang tuhod gabulukol, ang siko nagabululukol, ang imo agtang nagabululukol, hasta ang kadamo lang sa bukol, suguabla na. Ikaw nga foul spirit, sang sickness, halin, subong. Maling gina siya, di sa tiyon nga magalin ina, maamat-amat lang na disintegrate, ka maamat-amat lang na siya kupos, kag mabak to normal ikaw, magabalik ikaw sa pagkabata, nga kung ang tao maayo na siya sang lawas, ang iyay tsura hindi tigulang, kundi nagapamatanon, kaangay siyang agila, may double lifespan, ang agila kung magtigulang, nagabata siya, kay ining agila, sa tion nga ina siya, magtigulang na, ang iya kuko hindi na makadagit, ang iya nga tuktok hindi na makatangag, kag ang iya nga pakpak hindi na makalupad si mataas, kag karon kung tigulang na siya para nga magpamatanon siya, makadto na siya dito sa pinakataas nga bulder, kag ikarabkab ang iya kuko, magkalapungal ang iya tuktok, magkalapungal kag ang iya kuyos, ginawaswas siya ina, kag nagadulugo ang iya nga pakpak tungod ginawaswas siya ang mga daan nga kuyos, kag ang iya tuktok nagakalapungal, kag ang iya nga kuko nagkalapungal, nan pag-abot sang isa ka semana nagakaging kag nagamala, pag-abot sang duha na ka semana ang iya tuktok nagabukol, kag ang iya sininga kuko nagabukol, kag ang iya sininga pakpak nagadulo,
kag mag-abot ang isa ka bulan na nagapalamog saya na ang amo nga agila, kag pag-abot sang 2 ka bulan o 3 matungtong na siya sa pinakamataas dira nga bato, kag makita mo siling mo ay pamatan-on nga agila. No, tigulang ina nga agila nga nagbalik liwat ang iyatuktok kuko kag kuyos amo ng tawo nga may pulong sang Dios. May double lifespan ka nga kung gulang ka na, gabakod ka pa. Di kay hindi kaya, permi ka lang yaga panumdum sang old age, siling niya senior citizen na. Di ano, kung senior citizen, kung ang pulong sang Diyos ara sa imo, mangin kaangay ka kay Kalib, nga bisan 85 ng edad, gabatyag lang sa gyapon, 45 years, nga may kusog kagabakod pa siya. Hindi kusog tawhanon, kusog sang Espiritu sang Diyos. Nya hindi kusog sang tao, not by might of man, but my spirit, saith the Lord. Bow, hallelujah, glory to God, amen. Di ko ng tao mamati lang, pigaw, mag-aayuhan siya. Kumukay ang tao hindi mamati, kag wala ka panumdum sang pulong sang Diyos, ang iya na panumdum niya, sala. Ara saya ka panumdum permisang masakit, balatian, kaantusan, kapigaduhon, kapobrehon, ngagin pakamaayo na kita sang Ginoo. Kung magbasa man ang tao sa pulong sang Dios, hindi man porsigado. Nga, kay ang pulong sang Dios makabulig sa iya sa tion sa kinanglanon, pero kay kumo hindi sa porsigado, maalam pa siya ang demonyo. O, mahunay pa lang ang tik-tik. Tik! Pasiling siya. Mateo 23. The Lord is my shepherd. Siling siyang demonyo. Sala! Psalms 23. Di mayo bala na? Kaya hindi porsigado ang mga tao sa pulong sa Ginoo. Kalayo. Gid sang ila nga mga tagipusoon kagunahuna. Te pro abiyan kag mga kauturan, hindi kita malipat. Ang Dios kapalangga sa aton. Kag kung kapalangga sa aton, isa lang kabutang aton himuon, Father God, mga muyo kita, surigid siyang amon mga shortcoming. We believe Jesus has already forgiven us. And I receive that forgiveness. Lord Jesus, I make you my Lord. I believe you are alive. I believe you lives in me. Now I am saved. Now I am forgiven. Tanan ka mo nga may sakit balatian, alsahang kamot. Ikaw nga sakit, sa lawas sinang mga kauturan, ginasugo ta ikaw, halin subong. Wa! Kag ikaw nga foul spirit of sickness, I command you. Go and set that people free. Now, we believe they receive in the matchless name of Jesus, because when we believe, all things are possible to us that believeth. In Jesus' mighty name, this is our prayer, and it's done not for the glory of the flesh, but for the glory of your name. In Jesus' name, amen and amen. Salamat gid, di kita magalin sa sining bantog estasyonan sa Bacolod, ang Aksyon Radio.